Yari ang mga nagapanguna nga impormasyon sa Panay Balita. Para sa mga headlines, measures against COVID-19 FLiRT variants, IPHO sa publiko magmask kung may signs and symptoms ng COVID. Lebel sang tubig sa dam, nag-ayo bangud sa ulan, suno sa MPIW. Sunog sa Numancia, Aklan, Nagpabilin sang 80 million pesos nga damage. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Kasunod sa pagtuhaw sa new COVID-19 FLiRT variants, ginapahalong sang Iloilo Provincial Health Office o IPHO ang mga pumuluyo sang probinsya sang Iloilo. Suno kay IPHO Head Dr. Maria Surcoro Colmenares Quinyon nga may ginamonitor ang Department of Health o DOH nga COVID-19 FLiRT variant cases. Sa bahin sang province, wala man sang pag-increase sa cases recently, bangod nga ang total of 295 cases ang nalista sa province from January 1, 2024 to May 20, 2024. Wherein, ang last 3 to 4 weeks may 4 cases pero ang last 1 to 2 weeks 3 cases lang kag negative 25% sa 2-week nga growth rate. Ang average daily attack rate o kon adar naman sa province ang ara sa 0.01% samtang healthcare utilization rate is only 14% and the intensive care unit o kon ICU beds is only 5%. Pagpatag ni Kinyon nga according sa Philippine Society for Microbiology and Infectious Diseases Incorporated o kon PSMID, Philippine Pediatric Society o kon PPS, and Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines o kon PIDSP, nga ang cases nga nalista sang country subong ang nagpakita sang mild signs kag symptoms. Para kay Kinyon nga probably ang recent ka news about sa pag-spike sang cases sa tertiary hospital sa pungsod ang resulta sang ilang nga ginakonduct nga rapid antigen testing among sa ila staff para hindi makatransmit sang virus sa health facility. Bangod sini, ginapanugyan ni Kinyon ang public nga magsuksok sang face mask kung may signs and symptoms ng COVID-19. Ang mga konsumidor sa Metro Pacific Iloilo Water o kon MPIW nagaatubang sang pagpaayo sa ila supply sang tubig samtang ang rehiyon padayon nga nakabaton sang pag-ulan. Ang mga bag-o nga ulan nga dala sang southwesterly wind flow bangod sang Bagyo Aghon nagdala sang maayo nga epekto sa pagpasulod sang tubig sa Maasin Dam kag iban pa nga mga raw water sources ang bulk water providers ang MPIW sukad sa nagligad nga semana. Ang mga ulan nagdala sang pagpaayo sa kaangay sang tubig para sa mga konsumidor sang MPIW labi na gid sa syudad sang Iloilo. Ginpahayag sa State Weather Agency nga pag-asa nga ang El Nino phenomenon nagahinay na kag gina-project nga magabag-o ini nga mangin La Niña sa bulan sang Hulyo. Ang padayon nga mga ulan nagapasulod sang tubig sa dam gani nakabulig ini sa pagpahagan-hagan sang kakulangan sang tubig nga nagpalibog sa pila ka mga lugar sa Iloilo. Tungod sa pagtaas sang supply sang tubig halin sa bulk water, ang MPIW nag-anunsyo nga magahimo ini sang network adjustments umpisa kagapon ni adlaw Mayo 29 agud mabalanse ang distribution sa supply sang tubig sa ila concession area nga magresulta sang pagpaayo sang oras sang pag-availability sang tubig. Naglaton ang madako nga sunog sang Miyerkules ang aga sa isa ka multi-business center nga nagahamtang sa unhan sang Kalibo Numancia Bridge sa Bulwang Numancia, Aklan kag naglaglag sang madamo nga mga establishmento. Suno sa impormasyon, nagsugod ang kalayo mga alas 9 sang aga kag nagpadayon sulod sang 2 ka oras bisan pa sa paninguha sa mga bombero halin sa lain-lain nga estasyon sa Aklan. Ang business center nga ginapanag-iyahan ni Engineer Sutico Beltran nagalakip sang 8,000 ka metro kwadrado kag naga-host sang lain-lain nga mga tindahan nga nagabaligya sa mga produkto, furniture kag groceries. Suno kay Engineer Beltran, ang ginalauman nga danyos nga gindulot sang kalayo nagalabot sa 80 million pesos. Wala pa klaro ang gintunaan sang sunog kag ang Bureau of Fire Protection nagapatigayon sang investigasyon agod matalupangdan ang gintikangan sini. Wala sang na-report nga napilasan sa natabo nga insidente. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.